Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Ika-125 nga anibersaryo sang kamatay ni Dr. Jose Rizal, ginadumdum subong nga adlaw. Wreath-laying ceremony ginpatigayon sang lokal nga panguluhan. Nagpatigayon ng lokal nga panguluhan sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas sang wreath-laying ceremony sa ribulto ni Dr. Jose Rizal nga nahamtang sa Plaza Libertad. Inibilang pagdumdum sa ika-125 nga anibersaryo sang kamatayon ni Rizal ukon commemoration of Rizal's execution sang 1896 sa Bagumbayan nga subong mas kilala nga Rizal Park sa Metro Manila. Pagi sa mga gidsulat ni Rizal nga libro nga Noli Me Tangere kag El Filibusterismo, napukaw ang mga Pilipino kag naluwas sa pagkaulipon batok sa mga Espanyol. Ini nagapakita lamang nga si Dr. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialonda, isa ka maisog nga bagadihan nga naghatag sa nga bugos nga kabuhi para sa kailwayan sang pungsod Pilipinas batok sa pagpamigos sa mga Kastila. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Labala Patrol. Ako si Divine Singh.